Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga sa Banwa sang Hinigaran may yara man sang Chapel of Cartwheels aton hibaluon kundiin ini sa report ni Romeo Subaldo. Diri sa may sitio Maasin sa Barangay Bato sa Banwa sang Hinigaran, makita ang gamay nga chapel sa sulod sang Hacienda Garilao. May gamay lang nga bungyod nga sakaon, kag sa ibabaw, yara ang chapel nga himo sa mga cartwheels ang dingding. Sa kilid sini, may malapad nga kapahuan nga nagadala sang handong kag mabugnaw nga dapya sang hangin. Suno kay Stephen Garilao, ginistorya sang iyang lola nga ang cartwheels ang nagaserbi nga ruida sa mga karo kag ginakargahan sa mga tubusang una. Wala pa sa mga rubber tires sadto. Pero sa nangin available na sa merkado ang mga rubber tires, nag-ilis man sila sa mga ruida sa mga karo. Gani, na-stock na lang ang mga cartwheels sa higad. Napensaran sang iya lola nga himuon na lang ini nga dingding sang chapel para magdala pa sang design. Kay isang una ni, ang ginagamit gilila ni Lola sa kampo sa pagakot sang tubo ang ano na bala? Ang cartwheels ang ano na kalisa, ang karo. Karo. Kay hindi pa matuya uso ang rubber tires. Mm-hmm. Dayon, sang nag-abot ang tsimpo nga nag-uso na ang rubber tires, siyempre ginisla na ang mga ruida. Oo. Doon nakatambak na lang na ang mga cartwheel na nakatambak. Doon nag-desisyon na lang doon si Lolo si Lola nga hambal nila kanugon bla nga stock lang bla. Oo nga, di mapuslan. Oo, hambal nila na imuon to na lang ano design sa chapel. Tiyempo pa sa World War II, sang ila ini nga gintukod kag tubtub subong, nagapabilin ini sa gihapon. Nangin palahuwayan kag pasilungan na sang mga pumuluyo ang gwa sang chapel. Kag kun may kapistahan o kun okasyon, ginagamit naman sa pumuluyo ang chapel. Isa pong ginagamit ni Yapon ng chapel? Oo, ginagamit ni siya. Subong May, subong ni ginagamit ni sa Flores. Doon kung mga may fiesta, diri na di ginahiwat ang mga misa. Mga 8 naman ini kadekada, kag nanging saksi na ang mga cartwheels sa pila ka mga okasyon sa sininga lugar. Plano nila nga ipabilin ng ini diri para padayon nga mangin venue sa mga aktibidades sang simbahan.